Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 11:46. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado, ika-21 na sa bulan sang Marso tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan kabayontang ngayara lang kamo sa inyo tag sa mga puluyan kag nakaupod ang bugos nga pamilya nga safe lang mga kaaksyon, no? Kabudlay nga daan sang tiyempo subong, hindi mo makita si COVID-19. Kaya kung makita mo pa man lang ni, pwede mo sa likawan. Pero amuning pinakamabudlay mga kaaksyon. Sa pinakaulihing talaan sang Department of Health o kung DOH, may 18 na ang patay sa pungsod mga kaaksyon. Grabe no, kag naglabot sa 230 ang positibo sa kasong COVID-19.
kanin, di lang magsaka ng numero sina, kay kabudlay katama, no? Anyway, sa sining nga udto, sa kinandan magakuha kita sa mga development reports, gikan sa aton sining nga mga action reporters, kalakip man ang aton sining nga mga balita nasyonal dalon tawan sa dili ginamang madugay diri sa pagpangalagad sa aksyon BBB. Sa kinandan ako ang inyo ka-aksyon sa kanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining nga pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial manginkopod ta si Aksyon Marlon Hinovia. 27 ka mga Negrosanon nga mga POM sa COVID-19 ginpaidalom na sa quarantine sa Batangas kag Aklan. Samtang balita naman sa Bacolod City Government Center, balita ni Aksyon Dale Salazar. Ang Kapitolyo ta si Aksyon Marlon Hinovia mabatian sa dili ginamang madugay. Samtang sa balita sa City Government Center, TWG nagdesisyon ng osaron ng ETCS 1 extension bilang quarantine facility kag base center bilang respiratory center. Anong guana dapat gin pagguana nila tanan gin pamtangan sa mga quarantine facility kadamo sa mga kung iskulahan man lang target, ibutang na to sa mga alangilan kag kundin man to nga mga lugar o ari man niya sa city proper yagin pamtangan. Ining respiratory center ni nga ginhimo ang base center. Ama ko muna nga rayas palibot lang da. Ang station 1 maano na da. Te ko magsulod dabe. Karon pag sulod niya, hindi pa sa confirm. Pag sulod niya na, kay gin-check siya, confirm na siya. Inanong matabo siniman, anong plastada ni kadamo sang bulutangan nga outside sa syudad sa Bacolod or sa Gwa mismo nga ligwab laya sa mga pumuluyo. Area pinamtang niya sa mga downtown areas siya. Tama ko mo yung base center kag ETCS 1 extension. Di mano, ay, anong sitwasyon ni nga ito ni Mando? Hadlok ka magpalayo sa mga pumuluyo, ha? Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa. Pumuluyo nagpalabot reklamo sa Police Station 2 batok sa Barangay Kapitan sa Barangay 3 nga wala nagahatag aksyon sa problema sang ilang nga barangay. Ay, nano si Kapitan Babasanda daw pawala lang. Nano ini nga sitwasyon eh. Si Kapitan Baba, siguro monitor na, pwede man katawag dre para masabat mo ning aligasyon, no? Gapabaya lang sa iya kuno sa obligasyon niya. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita, igabalita ni Aksyon Brian Morden. Philippine Army liwat nga nagpangabay sa NPA nga mag-ceasefire matapos ginpaulanan ang ka-detachment sa Giholngan. Ginpaulanan sang bala nila ya. Ayo. Pag paiway man lanay, focus lang tanay sa COVID-19 la. Samtang sa balita naman sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba bangod sa isyu sang COVID-19, lockdown sa mga bilangguan sa idalom sang BGMP ginumpisahan na base sa mando ni BGMP Chief Jail Warden Alia Iral. Samtang sa SART naman nga balita, igabalita ni Aksyon Art Tayhopon sa Special Assignments. Bulig sang Dolly, angot sa problema sang palangabuyan, ginahingyo sang transport group bangod sa epekto sang COVID-19. Samtang sa ato naman nagapangunang nga mga balita out of town,
sa siyudad sang La Carlota, siyudad sang La Carlota, upod ang 14 ka mga barangay kag kapulisan nagpatigayon sang disinfection sa palibot sang pampubliko nga merkado. Samtang sa balita naman sa siyudad sang Sipalay, nagasulod nga mga pribado kag di paserong salakyan diri sa Sipalay nagaamat-amat na jutay. Samtang sa balita nasyonal, balita ni Aksyon, Dorel Cabato linibo ka mga test kits, mask kag iban pa nga mga medical supplies nga gindonar sang China nagabot na sa Pilipinas. Kag Chief of Staff sang isa ka kongresista patay sa COVID-19. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:56 ang aton oras diri sa aton sining nga pagpangalagad 11:56 na mga kaaksyon. Daligid lang ha, kay mahina ang kalaban. But before sina mga kaaksyon, yari na yung resulta sa aton sining nga unang nga draw sang Small Town Lottery o kunis TL sa sining adlaw sang Sabado, March 21, 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 21 kag 38, liwat 21 and 38. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all
and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for Ganadon ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:04 na nga oras, 12:04 na mga kaaksyon. Sige, sa iluhan na dugay-dugay ang mga sunod-sunod nga mga balita ngayon niyo mabatian samtang raga timo-timo kamo sang palanyagahon sa sining nga udto. Samtang iba nara na dira sa ilatag sa mga puluyan, gaupod na sa bugos nga pamilya, siguradong sigurado kaopod nila ang bugos nga pamilya sa sining Sabado, except lang sa may mga obligasyon nga kinanglanon gid subong adlaw nga magwa, no? Ginabi-abi ta nga aton sining nga mga kaaksyon via Facebook Live sa Aksyon no Radyo Bacolod. Hibaloon ta na kag tirahon ta na karon mga mensahe ninyo nga ginpadala dra sa aton sining nga Facebook Live sa Aksyon no Radyo Bacolod kag sa www.aksyonoradyobacolod.com.ph. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:05 na nga oras sa mga kaaksyon ta o galiyon tang pagtumar sang DTX 500 capsule.
Gayang DTX 500 capsule ang may anti-diabetic properties sa muna siyang charantin nga nagapanubo sang inyong glucose visin nga nagakontrol sang imo blood sugar kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. DTX 500 capsule ang aton tumaron matagadlaw. Mabakali na sa masukin ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar. Kag mabakal man ina online, kag pagpa-deliver sa inyo nga puluyan, pinaagi sa www.kalusuganyan.ph. Kundi gani sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Hindi na ta maguyang pa sa aton sining nga mga balitaan kadto antang balita gikan sa nasyonal. Igabalita ni Aksyon na Dorel Cabato ini may kang tanan sa linibo ka mga test kits. Mas kag iban pa nga mga medical supplies nga gindonar sang China nagabot na sa pungsod Pilipinas. Kag Chief of Staff sang isa ka kongresista ho napatay sa COVID-19. Sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na Dorel Cabato gikan sa News Center. Action Doors, mayong udto. Yes, Action Rex, may udto kag sa aton man nga mga tagpalamati balita na nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Nag-abot na sa Manila sa diri sa Pilipinas kagahon subong nga adlaw Sabado, Marso 21 ang gina-donate sang China nga mga surgical masks, personal protective equipment kag test kits para sa coronavirus disease 2019 o kon COVID-19. Ang aid package ang nagaunod Action Rex sang 10,000 ka mga COVID-19 test kits, 10,000 ka surgical masks, 10,000 ka mga N95 mask kag 10,000 ka mga sets sa mga protective o kon personal protective equipment. Ginabi-abi ni Chinese Ambassador to the Philippines Wang Silian upod man si Foreign Secretary Teodoro Locsin Jr. sa Ninoy Aquino International Airport ang donasyon nga nagikan sa China. Sa baluan, diri sa Pilipinas, ginakulang na ang medical supplies bangod sa padayon sa gihapon nga pagtap na sa nagalapta nga kaso sa COVID-19 diri subong sa pungsod. Ang Pilipinas sa karon ang may 230 ka mga positibo nga kaso sa COVID-19 kag 18 naman ang nagkalamatay. Samtang sa dugang pagid nga balita nasyonal, isa pa ka empleyado sang kamara ang napatay bangod sa COVID-19 siniman nga agalang. Sunod kay House Secretary General Jose Luis Montales, napatay ang 65 anyos nga Chief of Staff sa isa ka congresswoman sa isolation room sa hospital sa siyudad sa Quezon, kag ini siya ang mayara na sa nga pre-existing medical condition. Ginpahayag ni Montales nga katapusan nga nagsulod sa trabaho ang empleyado sa Marso 4 kag nagtambong sa isa ka garden wedding sa Cavite sa Marso 7, 2020. Ang mga congressional staff ang ikaduha nga sa napatay ng empleyado sa Kamara sa COVID-19 sa diin ang nauna ang na-assign sa printing services. Samtang isa pa ka empleyado sa karon sang printing services ang nagpositibo man sa COVID-19. Kag ang anay man Professor Action Rex sang UP, nagtaliwan man siya Action Rex kay Grabe, nasa no? nga yes kaagahon si Mga 3 o'clock to more or less. mga 3:55 AM Action Rex kay nasa San Lazaro Hospital si Dr. Eileen Baviera. So anay professor ni siya Action Rex sa University of the Philippines Asian Center. Bangod man na sa Action Rex sa severe pneumonia nga tugas ang COVID-19. Samtang sa global death toll naman sa karon, naglambot na sa 11,402 ang tanan nga nagkalamatay sa bugos nga kalibutan, samtang positibo naman nga kaso 236,113 kag ang mga naka-recover naglabot na sa 91,095. Update kag balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB Action Dorel Cabato. Sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you, Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12, Jess ang aton oras. 12:10 na mga kaaksyon. Tirahon taning mga balita nga nakahiliran na diri sa aton sining pagpangalagad. Ining balita sa Negros Occidental Provincial Police Office, pakaronan ta ini. Diri Kitanay, Aksyon Bryce, standby ha. Aksyon Alvin Graba sa patrol. Hibaloon ta na yung sitwasyon sang palibot sang syudad sa Bacolod. Daw naglakalaka, nagid man ang salakyan, subong at tiyempo. Man Sabado mo, titig palahuay, kag tiara naman silang puluyan, no? Plus ang mga ambot ko na nung sitwasyon sa mga checkpoint centers ta. Ibaloon tabi web action Alvin Graba plus ining lockdown sa mga presuan. Sa idalom sang BGMP ginumpisahan na. Inibase sa mando ni BGMP Chief Jail Director Alia Iral, no? Yari ang kauna sang report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon, Alvin. Aksyon, Rex, ang sitwasyon karon sa dalanon sang Metro Bacolod, masyado ka tawhay sining Sabadong adlaw sa piyak sining nagapadayon sa gihapon ang no entry policy diri sa Metro Bacolod. Sa diin ang mga dalanon, especially ini mga major roads nato national Rex, ang still kaga nagapadayon nga matawhay tubtob subong aga action Rex, no? Ang patrol nagapadulong sa northern part sa Metro Bacolod sa diin Balikon magsilingkang checkpoints ang tanan dira nga nagalabay pang check-on gina pasulod diri kag anong ginakuha nila ID? Yes, Action Rex, no? ID kag ang ila sining kung nagaobra sila ti certification nagikan man sa ila sining mga employer. Kung wala ka certification, company ID? Company ID Action Rex, no? Amo na ang ginapangitan nila kung wala ka certification, company ID. And kung taga Bacolod ikaw, dapat magpakita o ipakita man diri Action Rex ang mga dokumento nga ikaw legal resident sa siyudad sang Bacolod. Amo ni ang ginapangita kalabanan sa mga checkpoints. In fact, kagina sang nagpadulong man kita sa area sang Murcia Mansilingan border, masyado naman ka tawhay Action Rex diri kay Police Lieutenant Florentino Abalayan nga posible Sabado man nga adlaw kag nakatuuna ang iban o naibaluan man sang iban nga taga East portion sang probinsya nga may mahugot nga ginapatuman ang no ID, no entry. That is why maskin pa kamaayo Action Rex sang iban diri nga magtener na gid lamang sa area sa okuna sa may East portion, especially sa Murcia, ang area sang San Carlos kag iban pa. Now the same Action Rex diri man sa area sang sa area Action Rex, no, sang south portion subong ang patrol ari diri Action Rex sa area naman sang northern part Talisay, Bacolod, subong Action Rex sa diin makita naman nato Action Rex, no, ang pila ka mga traffic enforcers, police, DOH kag Bureau of Fire kag iban pa ang makitan man sa aton sini nga Facebook Live Action Rex nga still nagabatiti nagabulad din, no, sa Pero damo-damo pa sa lakyan? Yes, Action Rex, so medyo damo subong diri sa northern parts sang Bacolod. Medyo hindi na gid man masyado ka damo, more or less Action Rex akon sini nga simple lamang nga metro nga pagbulubanta ara Action Rex sa 100 meters, no? Jutay na na. Yes sir, jutay na lang gid lamang ang mga katapos Kag dasig lang guro movements na? Yes, Action Rex, ang dasig movement kay magluwas diri nga pangitaan abi sang ID o ipakita ang ID ang iban din may nagakuha man sang konbala ng thermal scanner. Action Rex diri sa may area sa may
check-up points. Ang iban diri nga mga kapulisan, kagaiban mga miyembro sa Bureau of Fire and ang iban man nga miyembro sa DOH Ini ang Valyacar Transit ni gabiyahe ni kung libre ni. Gabiyahin ni sila Action Rex. Biyahin ni sila? Oo, may ara to stop. May ara man diri ang rekta diri sa Bacolod, private aircon kag ang open Action Rex. Oo. Bali damo Valyacar Transit nagid lang naguro nakita tani nga nagabiyahe ni. May mga jeep pa man galing nga nagabiyahe oh. Yes, Action Rex, may ara pa mga jeep. Silay Talisay Bacolod area. Roger on that, Action Rex, no? Silay Talisay kagang pakato diri sa area sa syudad sang Bacolod. May tricycle pa man gani oh. May tricycle di kay inspect gina o gin usisa ang mga dokumento bala Action Rex. Oo. That is why Tinga allowed ng tricycle da sa highway? si Sir i-check na kay halin sila sa Talisay man. Oo. Si Sir Rios. Actually, ang nagaman diri Action Rex si Ganang Pangitata, si Police Lieutenant Colonel Levy Pangge, pero sa tisay wala sa subong, no? Kasi naglipot pa man. Oo. Kaya duha diri ka area Action Rex mo, may ara sa preferential bala. Manggutan na bing tricycle na ako kundi na makanto na, naglakat na. Oo, nakalakat na Action Rex. May iban pa diri ang ginpapahuway makadali si Tinugin pa balik to siya? Nagpa-Bacolod way na. Bacolod way na. Yes sir, oo. Nagpa-Bacolod way na. Iban diri may sarakyan man iya sang Valyacar Transit Action Rex. Nga free ride ni siya. Free ride para sa mga frontliners. In fact, si sir, ikaw sa Valyacar sir, no? Arang sa Valyacar sa Piak. Natugalit dito sa Piak kay Tambay Action Rex. No? Kaya daw naka-uniforman siya. Kag naka-ID. Ang Action Rex, ari dire sa pilit ang dalan gid lamang kagamo ni silang nagadulong sa pila ka mga personnels man sa DOH. At the same time sa mga pila ka mga volunteers, mga frontliners naton sa Piak Sini nga tubtub karon ginapatuman ining no ID, no entry policy. Shadow ka init ang sitwasyon Action Rex. Kag ginanalabian naton ang grupo to dito sa area sang Pinisa kay Captain Vargas, Armelin Vargas, ang hepe sa police station number 10. Masyado man gani dito katawhay Action Rex ang and at the same time ang lugar masyado man katawhay sa lugar, pero dito nagalabay ang pinaka mga residente nagikan sa area naman sa Tabunan, Syudad Sambaco. Ang gamay lang ugali ni alagyan ugaling iti may mga iban Action Rex nga mga motorista nagadala sang motorsiklo kag iban pa amo ang panorth ya daw lakalaka gid slakya no. Ang Yes, guwabla Action pa Rex. Bacolod, ang guwa sa mapagguwablas Bacolod. Yes sir, laka gid lamang Action Rex. Oo. Ang pasulod sa Bacolod nagdamo yan no. Amo nang damo Action Rex ang Nga ang taga Bacolod way na nagagwa. no. Amo lang pamangkot nga ang Bacolod noon way na nagagwa, way na nagakadto sa mga lugar na amo na kaladtuan ang nila. Yes, Masigara na correct. sila tag sa mga puluyan eh. Kasi ang iba nagka-aware naman Action Rex kag sapat man sa panawagan posible ang tanan nga mga frontliners, mga police, mga doktor, mga miyembro sa DOH kag iba pa nga mas mayo pag dinner na lang sa ila puluyan Gani para man. safe sila no sa sining pagpamungahog tuga sang COVID Action Rex no. So amo ni nga pila ka mga sitwasyon diri sa aton sining hamtangan partikular diri sa boundary mismo no o kon borderline along Talisay, Bacolod sa may dalan sang Lacson diri aton siningan na hamtangan Action Rex no. Bali may nagakwa sa checkpoints may nagakwa pa sang kuan ng ano na gani Thermal scanner. thermoscanner. Thermal scanner may ara pa Action Rex. Tito kadasig man isang movement sang salakyan eh. Oo, ang bisan gani miyembro man sang magsulod gali yan isang salakyan no sang Pro 6 man no. Mga pulis ginakuhaan man sa thermal scanner. Gali. Sa aton sinatubang Action Rex no. In fact daw ginakuhaan man sila subong sang thermal scanner. I-try tabi kung ba si Ari i-check ta kung Ari diri si Lieutenant Colonel si Sir Ari wala. Wala ang in charge Action Rex.
kuan wala. Ang maaari man diri si mga kapulisan sila Torres lang medyo mataas-taas ang ranggo diri. PO3 Torres sir. Kamusta ang paglibot-libot subong sir? Subong kumusta? Ari gali si sir. Gapay mo yung pauway ang ato ni Migo Axel Rex. Si Police Captain Richard Parito. Oo. Ari lang biskilid ko gapay. Tiga pa silong-silong guro mo. Gapa silong-silong. Gapa way anay. Si sir. Sir, kamusta ang sitwasyon subong sir? So para wala man ta problema sa subong adlaw kay gamay na lang gid ang nagasulod nga mga salakyan dito sa sudad sa Bacolod. Sir, ang pagpatumba naton sa no ID no policy still nagapadayon sa Gabon. Still ginapadayon naton pag gina-stricto ginaton ina. So far may nakita may resistance, ang iban niya ginapalagyuhan unlike sang mga nagliligad do may ara. So para wala naman sa nag-resist sa aton tungod nga wala man kita magkulang sa pag informal sa ila no pagi sa inyo sa mga media kag sa amon nga public address. So naintindihan man nila. Pero may ara gid man nga mga pumuluyo pa nga wala pa naka-comply sa mga certificate nila or mga IDs nila no. So kung istoryaho man lang na naintindihan sila. So wala mong problema kabalik na naman sila sa ila kung din sila nagapuyo. Si Director naga-bisita man sir, especially sa tanan ng mga borderline. Kagina naga-bisita man sa mo? Yes, no, ang aton na si Director wala man gapahuway no sa pag-inspeksyon sa aton ng mga border checkpoints no. Palibot diri sa sudad sa Bacolod no. Adlaw man kagabi hasta man kagahon. Aksyonarek si Police Captain Richard Pajarito. Halili siya sa concern no Kanduni? Yes, no, naging acting police na ako sa Kanduni before na-relieve ako kay ma-assign sa sudad sa Bacolod. Pero may ka na naka-courtesy call kay Sir, direkta na duty? So pa nakakita ay kami pero wala ko pa man makumpleto tanin nga ako nga courtesy call sa iban man natin nga mga staff dira sa quarters pero tungod sa nga busy gid sa timingan nga amo ini ang sitwasyon no nakita sang implementar na kita sa community quarantine. So naging proceed na lang ako dire sa area ng Station 3 kaga nagambal siya nga iuyatan ko na ang Station 3. So sir, anong ginanaw man ninyo? By tomorrow kay Kumo ang kampanya sa no ID no entry policy plus ongoing pa ang kampanya sa mga kapulisan. Anong ginanaw man ninyo by tomorrow? Magadag sana naman ang mga taga-North going diri sa Sudad sa Bacolod? Siguro ang amon nga expectation nga the same siya po ng numbers ang mga tao kag ang vehicles nga masulod dire kay ang nagasulod di subong mga gata. Dali lang kay nautod si Action Alvin Graba. Balikan ta dira si Action Alvin Graba sa area sang Barangay Bata Talisay area sa checkpoints nga ginapatigayon sa aton sining mga kapulisan. Ang inyo na pamatian si si Police anong rang Kuya Subong, Police Lieutenant Robin Parito. Balikan ta si Action Alvin. Action Rex si Richard Parito, captain na siya subong, police captain. Police captain na siya. Senior inspector. Okay, police captain. Kaya na siya halin Action Rex ang una. Galing kay gin-assign dito sa Kanduni. And then after sila balik naman diri sa aton kay kinanglan pagid sa Action Rex, no? And si Captain Pajarito. Anyway, sir, you were saying expectation naton especially by tomorrow. So naton nga expectation sa buwas, amo masiguro sa gyapon no ang number sa vehicles, ang number sa mga tawo nga nagasulod diri sa Bacolod kay ang iban diri nga kuan nga nagasulod no mostly mga katrabaho na lang diri sa sudad sa Bacolod kag ang naga-deliver sa mga basic commodities no pareho sa mga pagkaon kag ang mga basic ka kinahanglanon sa mga tao naton. Kaya may ara naman kita nga order halin sa aton nga pangulo at tanan nga mapagkaon nga magsulod diri sa aton syudad. Kung sabihin mga banwa ipasudlon naton para hindi kita ma-experience ang shortage no sa mga kinahanglanon naton. Okay, Action Rex no si Ano nang mga tracking sa likod nyo na?
Ang mga tracking ka sa likod, kitaon mo pagid ba? Uwa, ano Oo, na? mga tracking sa, sir, mga kalabanan di, mga mga nagadala sa mga pagkaon. Yes, kalabanan na nagadala rin isang paano nagadeliver rin sa mga pagkaon natin diri sa sugat ng Bacolod. Pila na? Apat ka dump truck na? Apat may action na... Pila na ka dump truck na? Mga may supplier. Naglabay ni Action Rex mga duha. May ara sa iba ng mga... Duwa nga sa likod, puti kag blue. Ako ni? Jeepney. Ah? Sa lakyan di pasahe. Diya, sa likod ni Captain Richard Barito. Kani si Action Rex kay diri siya sa may ila sining palahuwayan bala. O, te, ano na sila ya? Kani mga ano ni sa likod mo man? Mga kani si Action Rex, mga 10-wheeler truck. Te, ano na sila gani? Gana sang ano ni sa serman? Binabaligya ni siya ng mga truck ito. Mga baligyaan ni si Action Rex. Baligyaan, gali na da. Sa likod. Baligyaan ni siya. Abi ko, kung ano na da. tubukan. Uwa, baligyaan, gali na da. Oo, kay 10-wheeler truck mo. Oh, Kinabaligyan sige. ka rin siya, no? Hindi ta na kaya, no? Kaya medyo mahal ni siya. Kay Sir Ruben Parito lang na kaya. Si Captain Pajarito pa kaya na mga bisan tatlo ka truck guro. Pero since kaina sa nga gaway man sang kabudlayan da, normal lang. Diyan halin pa kag sa nga wala man kamo sa isang kabudayan. So far wala man kita mabudayan kay madamo di ako ng nagabulig diri sa aton pareho sa mga bitaw pag bureau of fires. Ano na, 24 oras na? City Health Office. Amo lang ina kay 4 hours. yes, ang pulis nato niya 24/7 din wala gyud pauhay ang siyempre CCTV gid ni. Unlike sa mga occupation nato nga may mga oras na ko na kinaputo. Pero kita ya kulaw mo tawag kita diri sa aton nga border control. Medyo okay lang ni sa inyo, sir. Especially kung medyo kung magpauli ka mo sa inyo puluyan, dali lang gali. Mailis lang at magligo. Amo na nga. So amo gid na no mang matuod nga maligo lang kita ka magbalik naman diri. Kaya mga tao, ano na, sige ng checkpoint nila Action Alvin? Tulog duty no. Kami handa gid nga may serbisyo para sa Sige naman ang yung duty, sir. Sige. yes, 24/7 ini ang aton nga duty diri. Yes, ang police diri. Kung wala na sang maguyat sang thermal scanner, police na ang gabulo sina. Para nga hindi mag-stop no ang aton nga pag-operate o kung sang pag-check sa ila individually. Okay. So, halos, especially kagahon, mga pulis na lang kaya para may chance man ang mga members ng DOH na makapahuway man. Amo ina ang bandid especially early in the morning, police na ang gaman gid diri sa aton nga command post. So, Narex, si Captain Pajarito. Sige. So, amo ning sitwasyon action na Rex Diriman sa area sa sir, thank you sir. Sa yes sir. Amo niya 10-7 ko no. Atin 7? Oo. Ate. Action na Rex Sukad ah. Oo. Pwede Action Rex, no? So, mas masukat, ready na, no? May panaog man diri Action Rex, no? Gina-check man ang mga kapulisan, no? Ginakuhaan sang body temperature pang iba, no? Panaog anay, pati nagtaas pa lang ila body temperature, painom mo lang anay isang tubig at mag-relax. Action Rex, no? So, makita mo man Bulos-bulos na sila. Oo, bulos-bulos na sila Action Rex. Bisan isa ka matahong alin ay pahuway man base nagtaas man ang ila sila nga presyon kay isa init pala. Hindi ko nagadala sang motorsiklo. Ay no. Oo, inaya. Tama. Kita mo pa muling kainiton ba? Papungkuha na danay, papawaya-waya sinday da. Oo, kaya dala sila motorsiklo, di init. Kisa kung init ang tiyempo, plus pa, kuha ang kasang thermal scanner, so may effect na, suno sa iya. Pero makarelax ka. Taas ang ila, ano na? Oo. Taas, gali. Amo lang ipapaway sanay. Oo, taas ang temperature. Dos lakyan ba?
Taas. Kagka, siyempre, long-legged nga ang mo. Long-legged ang ini. Long-legged ang? Guma. Ang guma? Taas ang guma. Tala nila mo. Nablang motorsiklo, taas guma. Oo. Amo na sa action na Rex, no? Ari lang sikat. Kaga ang driver, kag ang yasining ang task din pahuway for the meantime. Papawayo na nang. Para makapahuway, para makarelax. Kag kung nubo-nubo na karon makalarga na na. Yes, sir. Tapos na, larga na naman, Action Rex, no? So, Sige. amo ning sitwasyon diri, sa ilo kita sa aton sining balita, nagikan man sa Bureau of Jail Ay Management. nanuning and Bureau of Jail Penology. Management Penology ni naka-lockdown kuno subong. Yes, Action, Rex kin confirmar ni Negros Occidental District Jail warden nga si Chief Inspector Norberto Misiano nga umpisa kahapon nga adlaw nagsugod ang lockdown sa tanan nga mga jail no, sa bilangguan sa idalom sa Bureau of Jail Management and Penology. At least kinaklaro ta Action Rex ha, lockdown sa mga bilangguan sa idalom sa BJMP o Bureau of Jail Management and Penology sa Bugos nga Pilipinas base ini sa mando ni BJMP Chief nga si Director Alan Iral. Sa diin sunod diri kay Misiano nga ang tuyo sang ila sini nga ahensya nga mas matagaan pagid sang seguridad ang pila ka mga miyembro o kung mga PDLs o kung mas kilala nga mga bilanggo para mas mangin safe ang mga bilanggo sa payak sining pagpamahog sang COVID-19. Magluwas diri Action Rex kay hindi gid lamang ang mga miyembro. Te anong matabo sa ila dagay portikinit ni? Action Rex ang iban diri kay sunod sa iya kung tigi pamangkot naman naton ano matabo sa inyo kay perte naman ang kainit subong sa panahon. Ginapagawa man Action Rex kag gina-maintain diri ang magpagpaligo 2 times a day plus Action Rex nga ginamonitor man ang ila sini nga body temperature. Ikaduha diri nga sunod sa iya actually hindi lang PDLs ang gin-lockdown diri Action Rex. Upod na diri sa lockdown ang tanan nga mga personnel sa BGNP. Butsin karon hindi na sila makagawa kag makasulod. Magluwas lamang diri nga gindisenyo nila nga may ara sila isa ka team compose ni sang 7 ka tawo nga ara gid lamang Action Rex sa guwa mismo sang NODJ nga amo mismo ang magabakal sang mga kinahanglanon mga basic necessity sa among prisuhan kag kangay sining pagkaon tubig kag iban pa amo bulong kag iban pa halimbawa amo ni Action Rex ang pagabaklon sang pinaka mga jail personnel man assign. Pero hindi ining mga jail personnel ara sa gwa hindi sila pwede kasulod kundi ang tanan nga mga deliveries kag tanan nga mga ginpamakal nila tugtog gid lamang sa main gate kaysa sulod naman sang bilangguan ara man magakuha sa gira sinang gigil pamakal sining mga miyembro man sa BJMP. Even si Misiano ang hindi makagwa Action Rex ini base sa iya sining nga pagpahayag bangod man sa mando diri sang Chief BJMP. Hindi lamang Action Rex ang NODJ kundi halos ang tanan nga mga district jail kag municipal jail sa idalom sang BJMP. Ari ang pahayag ni Major Misiano. Nagbigay ng green light ang ato na BGMP na i-total lockdown ang ato na jail all over the country. So sa aton diri sa Negros Occidental District Jail, male term and female term, sugod kagapon, alas 12 isang udto, naka-total lockdown tayo. Meaning, parang personnel, kag mga PBL ta, ay susunod, may araw lang tayo mga support staff or personnel na para sa GWA na mag-serve as a support team para magkaroon tayo ng continuous supply una-una sa pagkaon kag ang ating mga basic needs ng ating beneficiaries. Ito ensure na hindi tayo masublan sa COVID-19. Ano ang matabo karon sir? Kay kumo lockdown. Actually, sa aton dire, ang guidelines, general guidelines is no in and no out sa atong facility as far as person is concerned. Bisan ikaw sir hindi ka makagwa na darad. Dire kami. Bali nasa total maximum strength tayo. May aral lang tayo support sang pinaara sa GWA na mag-serve as support team natin.
Sila lang sir ang madala sa mga food supplies kag iban pang kinahanglanon ninyo kag sa mga PDLs. Amo na siyang kimuta para ma-ensure na ang pagkaon natin is continuous. Estimated around 600 plus na person na ari sa sulod sa Occidental District compound. So, sila yung naga-monitor at sila yung ginasugo ta kung may papakalta. Pinanlano sa sulod, sila yung magpakala kag magdulo. Mga jail officers gyapon sir. Mga personal ang general goal natin is ma-secure na ang atong facility is wala makasulod na tao para ma-ensure natin na walang carrier ng COVID-19. Aksyon na Rex hanggat Nautod. Balikan ta si Aksyon Alvin Graba sa nautod nga balita gikan sa patrol. Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 12:36 ang aton oras. Aksyon Alvin? Nawala pa. Wala pa si Aksyon Alvin Graba. Nautod siya ang signal, no? Aksyon Alvin? Yes, Action Rex, ang amuning kabugusan sa nga balita sitwasyon sa mga border area diri sa Syudad sa Bacolod plus ang report gikan sa BJMP. Report sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol, Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 12:36 ang aton oras. Matapos ang balita ni Aksyon Alvin, kantuan ta si Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Philippine Army liwat ka nagpangabay sa NPA nga kuntani si Spire lang untat lalupok matapos nga ginpaulanan ang ka-detachment sang bala sa Banua syudad sang Gihulngan. Ay, puwerte. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Brian Morden. Aksyon, Brian. Action Rex liwat ang kuano nagapangabay, nagaayo, tanan na lang ginahimo ni Colonel Inocencio Pasaporte, ang 303rd Infantry Brigade Commander sa Philippine Army diri sa probinsya sang Negros Occidental sa mga miyembro sang New People's Army nga mag-untat anay sa pagpatigayon sang opensiba nila batok sa trupa sang gobyerno. Ini matapos Action Rex nga Miyerkules sang gabi, nagligad gila mga gabi, mga alas 9, ginaligar nga ginpaulanan sang bala ang kuan ka detachment sa Philippine Army dito sa may barangay Sandayaw, syudad sang Gihulngan. Mga 2 ka minutos ang pagbayluhanay sang lupok. Pero sa bahin sang gobyerno wala sang may nagkalapilasan. Way man sa idea kung sa part sang NPA may nagkalapilasan. Action Rex kay gilayon man ini nga nagpinalagyo sa kundin nga direksyon. Sunod na diri kay Pasaporte, sila subong ang Philippine Army tani naka-focus mo sa COVID-19 sa pag-deploy sa mga tao sa mga check-up points diri sa probinsya sang Negros Occidental. Akit na gani man ang syudad sa Bacolod, pero amo na ang New People's Army wala gid nagpati sa mando man o kon hangyo uban ni Presidente Rodrigo Duterte. So liwat ini siya naghambal nga kung pwede ipaiway lang gid anay. Tapuson ta ni anay COVID-19 kag basi amo panigani ang dalan ini COVID-19 nga mas talupangdan kag mabatyagan nila nga dapat mag-isa na kita sang dalayon sa pila ka adlaw. Action Next. So ako nung sinapawahan sa ila, ba naman nilang sitwasyon so wala na sila sa sa tama na state na muna ni sitwasyon na doon na ako ginabuhat. So them to also quarantine themselves. Quarantine themselves, wala na tulong sila sa Negros. May mga anak sila ng mga kaupos, mga leaders ng pagkato sa lugar nila. Tuda ko ganyan, kasi na na-contaminate man to. So, para sa ila na, para sa ila na, pangkawan ang kaupos nila. So, ako sa panawagan ko sa ila na basta naman na kung pwede opportunity na sa ila
ano, mag-review na. Mag-review na, then makita man ang statement si Joma. Kaya hindi man na tama. Sa ila is pupunta naman na ito, mag-more sa personal na to sa ila. At so next naman ang person sa palayag ni pasaporte angot sini. So sa iyang ensubong ginamando iyang liwat gindimain di man ang iyang sini nga mga tinawo nga bisa naka-focus sa COVID-19 because nga ginpaulanan sa sambala dapat alert lang gid sila gihapon sa tanan nga at inyon. Balita sa Philippine Army, Action Brian Bodega report una sa balita na sa aksyon. So nakolad aksyon. Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Isa naman ka breaking story ho, angot sa COVID-19 na dugangan pa sang 32 ka mga panibag-o nga kaso sang COVID-19 sa Pilipinas as of 12 sining nga udto, no? Suno kay DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere, sa karon 262 na ang kabugusan nga kadamuon sang mga nagpositibo sa coronavirus disease sa Pilipinas. Amo nang latest nga report gikan sa News Center sang Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:41, kantuantang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa TWG nagdesisyon nga usaron ang ETCS 1 extension bilang quarantine facility kag base center bilang respiratory center. Ay nanuway nagidiban nga lugar ni ang technical working group nga ginatawag nila. Yaring kaundan sa report ni Action Dale Salazar. Action Dale. Action Rex, si City Administrator M. ang isa sa mga nagtambong sa subong nga pagsinapol sa mga tanan, no, nga punong barangay diri sa mga syudad sa Bacolod ang sa gihapon sa COVID-19 subong adlaw Sabado diri sa may maskara ko Action Rex sa Bacolod Government Center. So isa diri sa mga emphasize ni City Administrator M. ang recommendation sang technical working group nga ang ETCS 1 extension Action Rex dira sa may sakop sa barangay 16 syudad sa Bacolod sa may reclamation area. Amo ni siya ang plano nga obrahon bilang quarantine facility or dalan sa mga persons under monitoring o kon PUM Action Rexa. Samtang base center naman amo ni siya ang gina-target himuon bilang respiratory center Action Rexa. Kaya mo sa mga Action Rex nga nabasahan si City Administrator M. nga may rablasang negatibo nga komento especially sa mga residente abisang barangay 12 sakop sini ang base center at dira sa may barangay 16 nga sakop naman sang sining quarantine facility para sa mga PUM Action Rex. So nga nagpatahag diri ang City Administrator nga ang ETCS 1 Lacson or extension Action Rexa based ini sa recommendation sa Bacolod School Division Superintendent Gladys Sales nga mo ini ang may jurisdiction sa tina nga building. Sino na sa iya? Amo siya si Ma'am Sales ang DepEd Bacolod Action Rex. Ngayon na siya na pa-istaron? Para mong pawanbla? Kaya explanation Action Rex ni Councilor M. ang ETCS 1 extension, no, amo siya ang mag-survey bilang pilot nga public school nga himuon quarantine facility no kay inka. Di wala tos bukid ya? Kaya ang explanation Action Rex kada naton mapakahapos na sa Action Dale. Kay sunod din si kay City Action Rex ang ETCS 1 do well equipped kompleto sa mga gamit like ang classroom kada isa mayroon isang banyo, mayroon isang feeding facility, mayroon isang clinic Action Rex
kaliban pa nga mga pasilidad. Mayroon sang 36 classroom ang ITSS 1 extension. So, sunod siya ti isa ka PUM, isa ka classroom. Ang guidelines diri sunod siya is voluntarily. Kung sino dira ang mga PUM nga may travel history sa ibang nga lugar nga affected sa COVID-19, pwede sila makapalapit sa Autoridad Action Rexa. Arab lang PUM pero wala kaya balasang isolation room sa inyo sa nga balay o kung PUM ka may mga oportunidad nga mga senior citizen kag ibang pa nga mga persona nga immuno sa sining masakit action Rexa. Sabay naman sa base center nga plano i-convert bilang respiratory center. Ang explanation din City Administrator M. Ang siya ang reklamo o petition sa mga doktor nga kadamo ang nagakadto sa mga emergency room action Rexa nga sunod siya ang normal ang bilang ginabatsyag asma, trangkaso. Sunod siya para hindi na mag-ginutok ining mga outpatient sa mga kakadto sa mga hospital magpa-check up. Mas mayo nga plano sa syudad nga mahimuon ng base center bilang respiratory action Rexa nga instead magadto sila sa hospital kadto sila sa may base center nga daw mag-serve bilang medical mission kag mayara sa mga volunteer doctors action Rexa nga mo ni ang i-consult ba sining mga may ginabatsyag like asthma, ginahapo, ginatrangkaso, hindi nila kinahanglan magka-emergency room sa hospital. Kay sunod rin kay Councilor M. City Administrator M. Ang nagadamo ang tawo nga nag-fear ba nga basi COVID na ang ila sini nga ginabatag. So mas Di karon kung magkadto sa base interaction Dale mapakonsulta galipitik sintas COVID ng balati. Ante anong matabo sina? Ang gina-clear reaction Rexa lang wala sang travel sa mga lugar nga affected. Hindi na nila mapiho kay bisan taga diri subong gabatsyagan ni na how much more pang ay na nung sitwasyon. Why naging sila lugar how? Kaya one action Rex ang recommendation sa technical working group nga gintukod kaya ang petition rin mga doktor sa COVID-19 center nga mo siyang recommendation sa technical working group nga subject pa sa approval sa Bacolod Inter-Agency Task Force against COVID-19. Di magkita PUM dahil ondra sa may IDSS 1 extension, hindi pa man siya consider action Rex nga positive sa COVID. So, i-monitor pa ni ang iyas nga kondisyon sa sulod sang 14 dias kag ang barangay health workers sang barangay 16. Amo ni siya ang mag-check dira sang kondisyon ang aning kondisyon, no? Otod. Isang may pagdadalon sa sinang pasilidad. Ano ang patahag ni City Administrator Emang? Ang mayo lang kay ang ETCS 1 extension is kumpleto na may Pakahapos ka man toilets mo na yan. kada classroom. We have a total of 36 classrooms. We have a clinic, may ara sang admin office of course nga magamit sa aton nga mga health workers. At the same time may ara na nga do feeding facility. So kompleto na siya, wala na masyado sang himuon except to put in place ang mga beds. Ready naman kita sa mga beds. Ang respiratory center sa base center. Sa base center, yes. The consultation area, outpatient, they are not necessarily PUI or PUMs. Pero like I said, because of the present situation, ang mga ga-flu, ang mga nag-ubo-ubo, nagaduda sila tayo, ay basi may COVID. Kung kakadto sila sa mga outpatient department, so ganun reklamo sa kahapon sa mga doctors nga dapat ma-decongest ang ilang mga outpatient departments. So we will create that center. Yes, outpatient, yeah. Action Rex na pati ang City Administrator M. Ang sunod siya Luwas sila gali action din may mayugid thank you gid kay Cap Jofred ang evacuation center to ni Kong Greg to way pa tumuman to naman Action Rex ang evacuation center pero kinahanglan isa ka PUM, isa ka kwarto, isa lang ka PUM. Hindi sila pwedeng magdululungan Action Rex sa tumpo. Kaya ang sitwasyon dito sa may evacuation center, daw play ng isibla nga isa ka hall nga kanan wala sang divider, wala sang separate nga banyo Action Rex. Amo nag-insight di Ma'am Sales sa mga city officials like ining ITSS 1
extension, mayara sang isa ka classroom, kag mayara sang isa ka banyo, Action Rex. So may set up 1 PUM sa isa classroom, Action Rex. Pero ang PUM dapat voluntary. Dito sa kay kongrektong evacuation center, ano to? Wala to tanan kwarto? May Action Rex daw hall lang bala, like session hall. Isa lang yung lugar, wala sang divider, wala sang separate nga mga kwarto. Ang makitaan dito naton, do ka evacuation center, bala no nga pwede ka lang kahigda dira sa salog, o kung may mga folding bed dira abi, magpamtang ka dira sa banig. Amo lang set up Action Rex, take sa guidelines sang Department of Health. Ang isa ka PUM dapat mag-isolate gid sa nga kaugalingon, Action Rex, kung may kaya-kaya ka, mayara ka sang kaugalingon nga kwarto sa inyo nga balay, pwede kaya ka-stay at home, kagi-observe strictly ang 14-day home quarantine. Pero sunod rin sa mga city officials, kung isa lang kwarto sa isa ka pamilya, Action Rex, arab lang nagatulupad na kamutulugay, hindi na siya pwede. What if infected ka sa COVID-19? Ako ang possibility, ang risgo, nga ang tupad mo tulog, ang mga utensils po na ginausar man sa imong sining himata, di ba si mapektuhan man sila. Rason, nga sunod rin sila, it says, 1 expansion mag-serve bilang pilot nga quarantine facility para sa mga person under monitoring. Kay sa Elementary Action Rex, may 7 ka district. May District 1, District 2, District 3, 4, 5, 6, 7. So kada district, ang recommendations ng Technical Working Group ay isa dira ka PUM quarantine facility, Action Rex. In kaso nga magtamo pagid ang persons under monitoring o kon PUMs, Action Rex. Sa pinaka-latest nga report or datos gikan sa Bacolod Intergit Task Force Against COVID-19 spokesperson kay Dr. Grace Tana, ang Bacolod City ang mayara tanan sang 10 ka mga patients under investigation, Action Rex, nga ginadmit sa mga hospital din sa mga syudad ginalakipan sang 6 ka mga lalaki, pag-4 ka babayi, Action Rex, 4 diri ka PUI sang out of town, kag 6 ang gikan sa mga syudad sang Bacolod. So sa pulo ni, ang 3 ginahulat-hulat pa ang resulta from RITM. Ang 6 naman niya ipadala pa lang ang ila sining mga specimen dito sa may RITM. Kag isa mo na siya ang nag-positive nga gin-announce ni Mayor Bing kagabi, 56 years old nga may travel history sa London, kag isa ka Pinoy, Action Rex. Sa karon, ang Bacolod City ang mayroon sa 1,270 tanan sa mga persons under monitoring o kon PUM. Sa sining mga tinunod, Action Rex, padayon pa diri ang pagsinapol sa mga punong barangay. May mga kapitan lang nga wala diri nakatambong, pero nagpadala sa ila sining representative like barangay kagawad or barangay treasurer or secretary. Update sa gikan sa Bacolod City Government sa Ndayang Action Nyo. Action na dahil sa lugar una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Kabudlay, no? Namin ni kay Councilor ang pabisitahon kag patiniro nanay sa base center da kag dito sa TCS1 kung anong matyagan niya. Kaya mga tao da sa palibot da mo nang kakangawa na dra. Ama kumuya karsada lang ulot sinada sa barangay 16 da ang TCS1. May kuway da pamalay. Dapat butang na tani sa lugar nga insakto bla. Ang base center sa layuhan na aradang Comelec, aradang Police Station 1, aradang sectoral concern nga opisina. Ang mga palibot panadraga baligya bulak. Ay ho, nagpakahapos lang sila iya. Sige, kantuan tayo ng balita na Action Art Tayhopon sa special assignments. Bulig sang dole angot sa probinsya sang Palangabuyan. Bulig sang dole angot sa problema sang Palangabuyan, ginahingyo sang transport group bangod sa epekto sang COVID-19. Yari ang kaundan sang report ni Action Art Tayhopon. Way pagani bulig na dayon. Action Art. Wala pa Action Rex ang desisyon ang mga local government units kung
saan mag-umpisa ang ayuda nga pwede nila matag sa mga miyembro o kung mga transport organization, halin sa mga jeepney driver kag mga tricycle driver nga ti ko may aras ang ginapatigayon ng community quarantine. Supposedly ini sila ang tinadalang kung tanis balay nila mo, pero ti hand to mouth combat nga kinahanglan tiligangon mo sa gabi, bayon mo pa sa aga. Now, ang instruction nga baton sang undok, United Negros Drivers Operator Center, bahagi sa ila Secretary General nga si Jigo Malacad, may nag-advise sa ila nga ang dole may aras ang inisyal na ukon pwede mahatag nga bulig sa ilahan ay maning rason nga sa Lunes nga daw plano sang grupo iya sa undok nga magkadto sa latapan sang dole agon mangayo sa mga guidelines kung paano sila mahatagan sang assistance. Kay siling diri ni Malacad, siling yati risgo man sa amon ang pagbiyahe kag pag-cater sa mga pasahero. Bago number one, di mo masiguro kung sino niya nga pasahero nga sakay sa imo, halin sa taxi, tricycle, kag jeepney, pero ti obligado ka magbiyahe kay amon ang imo pala nga buyan. Pero kung may assistance, agikan niya sa duli at least, ang iman diri masikon mag-decide na lang nga pauway, no, kang mag-quarantine man upod sa ila pamilya. Yari nga parayag ni Mr. Diego Malacad. Lunes, makadto kami sa Duli, no? Kay kung LGU ang ulaton mo, wala gid man sila sang programa paano kita provide sang kwan, sang bisan pang bugas-bugas na lang. So, itry amon nga maglabi sa Department of Labor sa Lunes kung anong ma-provide nilang assistance. Ano yung contact man nila biyahe. Dasan kung nagbiyahe ka, ang motor, duwa naman lang kapasahero, ang jeep, ginbuhay na nila mga 8 kabilog. So kung ang sa membro namon nga mga e-bike ni gani isa-isa na gilanti, magsiling ka isa, wala na gid na gani ka, wala na gid na nagisakay. Tungod sa ila pronouncement, that's why ang atong LGU tani panawagan gid namon nga mag pangita alternative kay kung wala kalamidad, maka-release man sila calamity fund, pero kung may kalamidad daw kabudlay bila magpa-release sa NARC, makalinlayan na gid sa sitwasyon, hindi niya simple kay wala kang driver maglapaw na sa isa ka semana, do halos subas-subas na nati ang realidad, manudols ka nga may balunggay kung tiikuanda sa inipi nga bugas, kaya mo malanabing nila kwan sa amon yung mga community. Pero kailangan parayag ni Mr. Diego Malacad. NFA? Ha? NFA ko nung bugas. Ang masarangan nila sa merkado, baklo na. Sang? Gabakal sila mo sa merkado sa NFA. Gabakal gid man sila? Ati, way man na ginapangayong bugas ko sa merkado. Kaya kung bisa lang commercial rice na baligyan ng mga bulubarato, obligado ka gid mabakal. Ito yung problema sa na kung way ka income. Way ka pasahero, karon na nang ibakal mo na, may kung mapautang sa imo ng taga-merkado. Kung may assistance program, ang doli, amo nang iunahon nila anay by Monday. Kay silingyati kon ang driver karon ko ginaguto Maxonrex ano bing mimos na kundi maminsan di amo pating saging tupad balayin la nga hindi ila basi madalabla sa pangartada na pagpanguha. Ti ang wala iya ginadrivean ano nang matabo sina? Ano mo nang parindugan nila? Ano na? Ang wala iya ginadrivean na remedyo general lang bla? Ati hindi mo na siguro kambalin bla sa mga hindi na membro kung lang mawaya remedyo general guro ba't kung may organisasyon sila amo nang lain na kung paano na ati yan iya guro ka gobyerno palibugan na kung paano lang mabuligan ang Sonrex. Sige. Ang kaksyon ay tayo grupo nola sa balita sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you, Aksyon Artay Hopon. Balita gikan sa Patrol Aksyon o kung sa Special Assignment sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:59 sa mga kaaksyon ta dramay tisiho para sa pampabakod sa aton immunity booster. Alkaline base nga vitamin C, may tisi ang katapat sini. Para sa taong ginaubo, ginakataro ka ginatangkaso, may tisi lang ang katapat sina. No?
Ari nami pagido kung may bukol-bukol ka sa lawas. Tumor, cyst, kagwaiter, Santon Plus Herbal Capsule ang katapat sina, no? Santon Plus Herbal Capsule ang tumarunta matagadlaw. Kay sigurado, tunaw, amat-amat ang nagatulubo nga mga bukol-bukol, cyst, tumor, kagwaiter sa aton sining lawas. Santon Plus Herbal Capsule kag 26 sarang mabakal sa mga sukid ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar, kag sarang man mabakal na online kag pagpa-deliver sa inyo nga puluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph kundi gani sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Sa mga kaaksyon tadra Malakay Finance Corporation, base nagakinanglan kamo housean, lot property or land titulon, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang namtang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. May mga branches ang Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Barago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinahanglanon pinasay nga solusyon, serbisyo kampiyon, Malakay Finance Corporation. Sa mga kaksyon ta baya Facebook Live, pasensya gid kay daw ka pikitigid sang oras taho. Maayo lang ko anay sinyo. Daw ka pikitigid sa tanan-tanan nga mga kaksyon ta dra nga ra sa online baya Facebook Live sang Aksyon Radio Bacolod. Basi makachimpo ta karon dugay-dugay atagan ta na igtalupangod, no? Pero sa week 7 sang ECS Millones 2020, yaring resulta ho. Congrats ha. Last taning draw kay makwantanay, mapahuway kita. Tub-tub nga hindi maumpawan kita sini sang COVID-19. Hindi pa man magbalik ang ECS Millones 2020. So pagbalik sina, continuous kita. Pero last nga draw naton, congrats kita. Sa napulo ta ka mga tagdaog karon nga adlaw, no? Sa ginpatigayon nga week 7 sang ECS Millones 2020, congrats gid kay Marites Bulgado, Marites Bulgado sang Purok San Roque, Handumanan, Bacolod City. Grabe ga sinundanay gislaw, smart dishwashing ang ila sining POP. Ikasyam tang tagdaog, congrats Marites Bulgado ha. Ikasyam tang tagdaog si Francis Ann de la Pedra, Purok San Roque, Handumanan man sa Gapon, smart dishwashing ang iya sining POP. Ikawalo tang tagdaog Antonio de la Pedra, Purok San Roque. Magano ni sila ni Francis Ann de la Pedra. Antonio de la Pedra, Purok San Roque, Barangay Handumanan, smart dishwashing sa Gyapon, no? Ikapito tang tagdaog, ikapito sa April, Lin Lanada, Purok San Roque, Barangay Handumanan, smart dishwashing sa Gyapon, ang yes ni nga POP. Ikaanom tagdaog Mauro Marter sang Initsay Panukoy, Bacolod City, smart dishwashing ang iya sining POP. Ikalimatang tagdaog Merna Pastera, Purok San Roque, Barangay Handumanan, smart dishwashing sa gyapon ang iya sining POP. Kagang ikaapat ang tagdaog si Mary Ann Europa, sa Ngalunan, Baybay, Barangay 35, Bacolod City, smart dishwashing sa gyapon ang iya sining POP. Kagang ikatatlo tang tagdaog si Mr. Restituto Marter sang Block 10, Lot 43, Barangay Panukoy, smart dishwashing sa gyapon ang iya sining POP.
Ikaduatang tagdaog, John Ray Parcon. John Ray Parcon sa Barangay Panukoy, Bacolod City, Smart Dishwashing. Ang iya sining POP, kagang lastang tagdaog si Elsa Clarito. Elsa Clarito sang Purok May Mulaton, Barangay Banago, Bacolod City, POPia Unique Toothpaste. Congratulations sa pulotang tagdaog. Makabaton kamo sang napulo ka mga gift pack sa kaalwan sang ECS Millones 2020. Kadto sa mga major prize tatag 1,500 pesos ang ila sining madagan. Congrats sa tatlutang mga winners. Congrats gid kay Margarita Huntong. Margarita Huntong sang Purok Boulevard, Barangay 13, Bacolod City. Smart Dishwashing sa gyapon ang iya sining POP. Congrats gid Margarita Huntong. Ikaduhatang tagdaog Lani Natividad. Lani Natividad sang Purok Riverside Zone 3, Barangay Banago. Smart Dishwashing sa gyapon ang iya sining POP. Lani Natividad. Kagang lastang tagdaog mga kaaksyon sang 1,500 pesos Antero sa Canley Jr. Antero sa Canley Jr. sang Villa Esperanza, Barangay Tango, Bacolod City. Shield Bat Soap ang iya sining POP. Congrats kita sa tatlutang mga winners. Makabaton sang 1,500 pesos. Cash prize sa tatlutang mga winners. Congrats gid Antero sa Canley Jr., Lani Natividad, kag Margarita Huntong. Magabalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Oratio Imperata.
God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us.
Philippine Standard Time, 1:15. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, 1:16 ang aton oras. May lang nga pag-monitor kay paring Philip kag Tintin dira sa Barangay Alihis, no? Paring Philip kag Tintin Rizaldo, may lang nga pag-monitor, no? Ga-monitor sila subong, no? Thank you so much, gid pare ko. Ari ka na de, nagbakasyon ka kadali. Timingan gid nga may COVID eh. Sige, kantuan tanang balita gikan sa kay Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Pumuluyo nagpalabot reklamo sa Police Station 2 batok sa Barangay Kapitan sang Barangay 3 nga wala nagahatag aksyon sa problema sa ilang barangay. Yari ang kaunas ang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Aksyon Rex, imo oras da limitado lang. Gani, no? So, hindi tanay katugsing Sabado. Sige Lunes, lang. Lunes, may tsimpo pamanta na Aksyon Rex, no? Ayos. Sa pagduludugsing sa imo kay nanamihan ako magdugsing sa imo. Aba. Tiway kita na? Ate, dugay-dugay. Ayo di porma. Hindi amuaw. Dugay-dugay, sige. Kung pamatin si Kapitan, Bob Asan. Ang Kapitan na sa Kap. Treso. Nanong natabo siya? Natabo si mo, Kap, da. Way ka na kuno gatag, aksyon na sa mga pumuluyo mo sa Barangay 3. Kaya nagpalabot, in-aksyon ang pumuluyo sa Barangay 3 sa kay Police Major Sherla Cabanab ng Hepe sa Station Number 2. Kaya una may mga away na permi nga nagakatabo sa barangay ang away pinamilyabla kung hindi mag-utod, mag-amay ang nagailinaway. Tinap sa barangay sa mga residente nga most likely sa mga nga kaso, daw ginapadangat ang action Rex sa mga kapulisan nato nga muni nga sahi sa problema. Kung sa bagay, pwede na malangganid action Rex masettle sa barangay mismo mong sa barangay 3. Now, isa pa diri karon sa reklamo pag action Rex sa mga residente, kay may mga pumuluyo dira gili nga mga kun oras ang korpyo Black Action Rex why nagatuman sang korpyo na nagalaga pa sa Barangay 3 kag inagin attest ni Major Gabana kay base kasi ning observation kag masami nga magkalakpan dira taga Barangay 3 Action Rex nga mga residente kag kung hindi gid man residente sa Barangay 3 mga pangayaw nga dira nagatambay sa Barangay 3. Ang isa pa din reklamo nila nga may mga kompyuteran pa dira sa Barangay 3 nga kung oras ang korpyo daw wala nagapanira kag padayon ang ila sining Operation Action Rex. Kag magluwas sining reklamo sa mga residente nga may mga instances kung sa si Kapitan Bob Asan ang ila reklamo nga masami nagapanimaho sang ilhimnon agapas ang banwa. Uy. No? Mga reklamo. Ngano matyaga nila plahubog si Kapitan. Sila sa mga residente niya may pila dira ka mga barangay kagawad nga nagalibot po si Kapitan oras sang kagabihon implementation sang korpyo daw hindi siya makitaan inayabase sa reklamo nga gipadangap sa kay Police Major Sherlock Gabana ang hepe sang Police Station Number 2. May
nagpanawag sa akon, may ara man nga nagkadtong iban nga mga pumuluyo, withheld to lang mga ngalan nila, nga nag-complain regarding sa ilang barangay mismo, kay may ara lang nga mga insidente nga away man ng mag-utot, away tawag siniseri ng pamagamay. Oo, nga dapat aksyonan pa sang barangay, ginatulod man sang barangay sa pulis. Nga kung may himo, mas madasig dani pag pugong sang inaway o pagunta sang inaway, kung mismo ang barangay nag-aaksyon dayon. Kay kabalo sila kuno mismo nga ina nga obligasyon, iya pa ka barangay. Pero ginatulod dayon sa pulis, di maintindihan man sang pumuluyo sang barangay nga nagareklamo nga hindi sa tanan nga tion, para ila lang barangay ang atenderon sang kapulisan, kay di pilaman ka barangay ang sakop sang station 2 abi. Pagdason pag in terms naman sa curfew, isa pag nila nga gipabutyag sa amon, nga makita nila ang mga barangay officials, barangay tanod sa iban nga mga barangay, nga ara iya nagapulaw, nagalibot, nagarekurida. Pero mapanan ko nila sa barangay nga daw kilalang kakagawad ang nagagiho, kilalang katanod, daso ng kapitan hindi kuno nila makita. Kung makita man nila sa timprano lang pagka dulugap ina, hindi na nila makita. So, ang batay ko sa doon, masami man ga inom ang kapitan nila da? Tuod na? Oo, amo pa nang isa nila nga ginambal nga permila kuno ya nakainom ila kapitan, amo na kulong ang rason basi nga wala nagalibot. Okay. Sa inyo paglibot-libot sa barangay 13, damo man mga naglalakpan ka mo, kami mga nag-open pag man nga mga computeran na si Raw? Sa record namon sir, may mas lapan gid ang nakuha sa barangay 3 area. Kaya iban hindi man mga taga-barangay, mga pangayaw man, pero dira na mo nakuha sa barangay 3. Tagpila man ka taga-barangay 3 nga nagalagaw pa. Nagalibot pa sir. Pagdason, ngara pagid sir nga ang computeran nga nakuha na namon nga gandar gyapon, nagasigi gyapon. Dira gipakita gid nga ang barangay siguro wala gid nakalibot or nakalibot man wala gin saway. Actually si Police Major Sir Lacabana, ang hepe sa station number 2, reklamo na kay Kapitan Babasan. Gani man. Basi ko ka pabati si Kapitan na. Libre mo ng ato linya sa Aksyon Radyo. Kaya importante na may aksyon si Kapitan, kaya daw mo sa problema sa COVID Kaya kita nga mangin barangay official, mangin hands-on Black Sorex, tamo nga mga sahi sa problema kag gumuntang, no? Sige, kabay pa. Kap! Up! Bagi kita na kap. Para. Kapitan Bob Asan sa barangay 3 Aksyon Rex. Kung anong reaksyon rin yung Kapitan na mamati ba ng pumuluyo sa barangay 3 mo sininga explanation parte sa sinireklamo ng ipalabot sa kay Police Major Sherlock Gabana. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Mauna, report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon Eric kadtuan tang balita sa Kapitolyo, naka-standby si Aksyon Marlon Hinovia angot sa 27 ka mga negrosanon nga mga POMs sa COVID-19 ginpaidalom na sa quarantine sa Batangas kag Aklan. Yari ang kauna sa report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex sa laban-laban nga mauna ni tapos ang mga inadlaw sa 14 dias kapag quarantine. Sing 27 ka mga taga Negros Occidental nga nag-aabot diri kay na sang aga halin sa Batangas nga na stranded man bagod pa sang ginpatuman nga lockdown angot sa COVID-19. Suro sa Kaya Provincial Disaster Management Program Division ko na PDMPD Head Zefard Gerhardt Kailian. Si Kailian ang isa lamang ini sa nag-coordinate sa ring mga negrosaron hambal niya nga dito palang daan sa Batangas Port. Again, umpisahan na ang pag-quarantine sa ila sang taga-Philippine Coast Guard. Dihalin sa Batangas Port. Again, biyahe naman sila pakadto sa may
Katiklan, Aklan, way sila ginpapanaog sa barko, ginpadayon ang ila sa nga quarantine kay man almost 7 man ka adlaw na stranded ang ining mga Negrosanon. So kung isipon tang 7 laban-laban, mga hulaton naman lang nilang 7 naman ka adlaw ang kalawigon sa pagka-quarantine para makalokompleto nila nga 14 dias samtang ara sila sa Mambukal Summer Resort. O 27 may 5 ka mga kolokwarto o kon cottages gin preparar sa ila sa dito kon 5 silingon isa ka kwarto 5 sa 5 ka kwarto 25 isa pa ka kwarto 6 isa 7 sa manong matabo laban-laban. So 84 una nga gindala nga atong halin sa Clark Pampanga nga PUM quarantine man sa bahin sa nga Mamukal idugang ini 27. So nagabugos rin sang 111 teran mga PUMs nga ara subong dira sa Mamukal gina-quarantine. Yari si Dr. Kailan. 7 days to sila na stranded. So while they were stranded, in quarantine sila sa Coast Guard dito sila sa sa Batangas. Pag-abot nila sa sa Katiklan, wala man sila din papanaog sa barko. So quarantine man sila gyapon sa ila man gyapon nga barko. And then until nga ang Office of the Civil Defense nadya bulig sa transport sa ila. So dire-diretso na sila sa Mambukal. Diretso sila to complete their quarantine period. Salin sila sa Batangas, muna sila pag lockdown nga way kagwa but the governor has nagbulig and taken effort Actually, naabtan lang na sila sa pagsira sang port. Manugpuli na gid man ang ibanda. Ang ibanda ni may namatsan pa na. So, naabtan lang gid sila sang lockdown sang while nga ara sila sa Batangas port. Ang sa nabalaan ko may 5 sila yata rooms intended for them. Separate na sila sa mga taga Clark to. Kay depende na mo kay para mabalaan man namon maisip naton ang total quarantine period nila. Kaya base sila pa ni ganin makauna guro sa mga taga Clark kay na quarantine na sila nga daan to sa Batangas pa lang. Ang kakasudyogikan sa Kapitolyo Action Marlon Heroboya una sa balito na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Marlon Hidovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, launa 28, standby sa mga reports sa aton sining mga out-of-town reporters. Santon Plaza Herbal Coffee Mix, ang ginatanay ta sa inyo, isa ka coffee nga nagpa-relax sa aton sining nga paminsaron. Kag wala nagakurog-kurog ang lawas ta, hindi acidic. Santon pagid sa aton nga mga kaaksyon. Isa pagid ka produkto, Santon Plaza good wrinkles, pikas-pikas sa guya, kagbaho ang ilok, itom ang ilok, Santon bugos nga barkada, bugos nga pamilya, Santon sa masukin ninyo nga mga butika, parmasya o drugstore sa inyo sining nga lugar kag sarang man mabakal ina online kag pagpa-deliver sa inyo nga puluyan pinaagi sa www.kalusuganyan.ph kundi kani sa Facebook page sang Kalusuganyan. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Kadtuantang balita gikan sa kay Aksyon Roger Gotim, si Aksyon Roger na yun nahunta balita gikan sa syudad sang Cadiz. Ini may kang tanan sa sining naligid lang nga kay ang ginakuno-kunob lang nga lockdown sa syudad sang Cadiz sa Lunes nga adlaw wala na sang kamaturan suno sa alkalde sang syudad. Ibaloon tabing report ni Aksyon Roger Gotin. Yari ang report gikan sa syudad sang Cadiz. Aksyon Roger.
Action Rex, hindi matuod kag fake news sa nagalagaw nga balita sa siyudad San Cadiz kag yara man iban na post sa Facebook na may yara nga lockdown sa parabuton nga Lunes nga magasira ang mga merkado kag iban pa mabaligyan nga kinanglanon sa mga tawo sa adlaw gid gatananda. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Robert Mansito, wala sa kamaturan na amo nga balita bangod wala ini ginistoryahan sa ilang meeting nagligad-gadlaw sa Interagency Task Force COVID-19. Notification, hindi solution ang lockdown. The meantime, no, nga wala kita sang positive nga COVID-19 nga case diri sa Cadiz. Hindi necessary. Anyway, may order na, may mandate naman ang aton local chief executive para maklarify ang aton pumuluyo. So, why tax ang kulbaan, no? Ang aton lang, sundon lang naton kung ano ang official nga statement or anong official nga directives nga ging papanaog halin mismo sa aton nga local chief executive. So mo na aton suddo, no, hindi kita magpatis ang iban lalo na mga fake news kay hindi na makabulig, no. Much more kita ang lockdown. Personally way ko ga-suggest ang lockdown kay ga-add sang agony kag inconvenience sa aton pumuluyo kag ina siguro kung necessary that's the time siguro kung may urgency kag may emergency cases nga kung kinanglanon siguro amo na nga tion pwede naton i-lockdown po this time hindi na naton mambal nga gina-recommend ang lockdown. So ang pagpayag ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansito sa aton sining nga interview may kataran sa sining nagalagaw nga balita gani sa tanan nga mga taga-syudad sa Cadiz magsunod lamang sa ginapatigayon nga mga precautionary measures labi na gid sa tion sa kagabihon na ang kapulisan nag-implementar sa nga curfew kag bayara mga 39 veteran ka mga persona ang mga kalalakpan may 13 ka mga minoridad kay isa ka establishmento komersyal nga magabayad pa sang multa sa sining pagbukas bisan pa nga oras na sang curfew. Report gikan sa Sudad sa Cadiz una sa balita una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gotti. Balita gikan sa Siyudad San Cadiz. Kantuan ta naman ang La Carlota area. Siyudad sa La Carlota, upod ang 14 ka mga barangay kag kapulisan. Nagpatigayon sang disinfection sa palibot sang pampubliko nga merkado. We have Aksyon Percival Villamor sa detalye. Yes, Action Rex, ang Lakalupa City nagpa-tigayon sa ginatawag sanitize ukol sa pag-spray sa palibot sa siyudad sa pagmando man ni Honorable Mayor Dr. Rex Salandoon, Mayor sa siyudad sa Lakalupa, kagimanduan man ang City Health Office tanan nga 14 ka mga barangay kag mga PNP sa pag-sanitize sa palibot sa syudad. Kag ang syudad sa Lakalupa mismo nag-disinfect para makatas ang higko kag mapatay nga mikrobyo sa palibot sa isa ka public market safety mission kontra sa COVID-19. Ini natikang ginpatigayon sa sulod sa Gua sa Agora Public Market kahapon Marso 19 alas 7 hasta alas 9 sang gabi para sa pagproteksyon sa mga pumuluyo sa syudad sa Lakalupa. Ang manugbaligya ukon ang manugbakal sa tindahan maproteksyonan ini sang ginatawag na pag-sanitize ukon sa paghatag sa spray sa palibot sa amo nga syudad sa sulod sa tindahan. Kag nagabinuligay man ang tanan nga mga officers, city health administrators, kag security units sa syudad sa Lakalupa. Kag natigayon man nga nagapang-spray tub-tub ini matapos ang ginatawag na COVID-19 nga nagadugin sa bugos na kalibutan. Kag ang ini nga mandog ginahatag sa aton kinalangga na Mayor Honorable Dr. Rex Salandoon, City Mayor sa siyudad sa Lakalupa. Report live gikan diri sa siyudad sa Lakalupa para sa BBB program una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Percival Villamor nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Dagang salamat Aksyon Percival Villamor. Kantuan ta ang Southern Negros. Naka-standby si Aksyon Nonoy de la Cruz. Nagasulod nga mga pribado kag di paserong salakyan sa syudad sang Sipalay. Nag-amat-amat na ninit mga kaksyon.
Yari ang kauna sa report ni Action Nonoy de la Cruz, noy? Ari kita din nag-observe sa sa entry point sa pagpadulong kablad sa siyudad sa Sipalay. Kag ginpamangkot ko ang mga naga-checkpoint diri. Yutay na Action Rex, no? Ang nagasulod pribado kag mga dipasahero nga salakyan. Ikumparar mo sa tong nagliligad ng mga inadlaw, no? Subong yutay na gyud man, wala na gyud lagaw di ang tao. Kag kay may ara sila gin-hold, no? Mga hindi taga dire, mga taga Butuan City. Pero ara sila nagalibot dire sa Negros. Kaya nila ni obra daw sa subcontractor sila bla Action Rex, no? Ang ulihin nila nagintiniran dire sa may Bulata. Sila ni nagapangayo sa mga nagapang-install sa tanan nga mga bangko ni mga may bolt bala nga bangko Action Rex nga yes ang DepEd ginahatag sa mga eskwelahan. Kaya mo ni silang nagkontrata nga mag-install sa tanan nga mga bangko, no? Tapos na sila sa Bulata, masaylo sila sa Kulipapa, pero dira na-intercept sila kaya ang gisakyan nila tricycle, damo sila bag, kinusisa sila, kag nanugid sila, no? Nga tapos ng dobra sa Bulata, diri naman sila sa Kulipapa, tigin-hold sila, kag wala din pasulod. Balik lang sila sa ilagin halina, no? Espaya nga gayo sila kung pwede kuntani, malabay naman sila sa Sipalay, ba't wala sila gin pasugtan. Ang advice to kay ginpabalutong ilang boss nga pabalikon gid, no? Kag dira na lang sila matiner sa Bulata, no? Kaya magluwas ni Action Rex, gilibot pa naton ang dire sa may Nabulaw, nakatuan man naton ang halin bala sa banwasang hinubaan o dumagiti ka man gagamay gadyutay ang nagasulod, no? I-demonstrasyon ko na lang Action Rex, kundi ang mga konsihal sa siyudad sa Sipalay na self-quarantine sila. 14 days to, tapos kindugangan na kimo nga 21 days. Subong kinpadayon na lang, no? Para nga daw mapiho na gid bala ang kondisyon sang iles ning lawas ang tagida panilagan. Kindugangan pagid 7 adlaw, no? Sa 27 pa matapos ining pagpatigayon nila sang iles ning self-quarantine. Pila man ka mga nakita ko nga mga konsihal dito sa areas ng Kabukiran daw nagapanghatag sila to sa mga sa mga goods, no? Sa pila ka mga pumuluyo kay apektado giman bisan ang trabaho diri sa karon, bisan sa panggabi iba lang nga negosyo ang mga kalan-an may mga tawo man na sila nga nagaulubra di bangon sining may curfew na hasta lang 9 laka ng tao nga kadto sa kalan-an, no? Kaganiban na nira na giman bangod man pierde sila kay jutay ang customer nga nagkadto sa dapat nilagang ko dire Action Rex daw katay muyong na lang ang tao sila nga puloy-an, wala lang importante balaklon sa merkado, wala sila nagagwa, no? Magluwas lang sa iba niya nga may mga obra tinaga-duty sila, but pag-abot sa dulom ilabi na gid alas 9 way na siya makita nga tao nga nagalagaw diri sa city proper sa siyudad sa Sipalay. Among yung report kato madala sa sining kinaon gikan diri sa aton area of responsibility. Bilas rason ko na lang kay ari ko di subong sa Banwa sang Hinubaan, no? Sa kaya Police Major Clifford Batadhay ang hepe sang Hinubaan Police Station maging follow up ako kay posible kon makasugilanon kami karon basikon palabot man naton nga mga informasyon nga aton makuha diri sa iya sa pinapagid ka mga public affairs program sang Action Radio Bacolod. Direct na diri sa akong area of responsibility. Sa gihapon, ini ang inyo ka-aksyon. Aksyon, Nonoy de la Cruz. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Thank you, Action Nonoy de la Cruz. Balita gikan sa Southern Negros sa syudad sang Sipalay. Ay, oo, nag-inudok naman siya. Di siya mag-click. Sa ato sila nga mga ka-aksyon, Santon Plus Herbal Coffee, Santon Plus Herbal Oil, para gid sa mga athletes tadra nga mga ka-aksyon, sakit na lawas kag tuhod, ang aton siling hawak sakit na, kag ang aton siling likod, i-massage lang ang portion sila,
nga nagpalanakit tapos Banyo Santa sang Santon Plus Herbal Oil mga kaaksyon. Kay siguradong sigurado dula ina ang ginabatsyag naton sa lawas. Santon Plus Herbal Oil mabakali na sa masuki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar kag mabakal man na online kag pagpa-deliver sa inyong apuluyan pinaagi sa www.kalusuganyan.ph kundi gani sa Facebook page sang Kalusugan Yan. May lang pag-monitor kay paring Nono Agisando dra sa Manuling, Kawayan. Silinya ang kasag subong hindi madala sa Bacolod kay wala biyahe. Amo gani, pre. Pero kung may private, pwede man lang, pro. Private car? At okay. Kay Kapitan Chad Feria kag kay Kagawad Jofred sa Pantas ang Barangay Robles sa La Castillana may lang pag-monitor. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ka-aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Balita, Banat, Buliki. Sa mga kaksyon ta, yari ng pinakabago kag pinaka-epektibong herbal capsule, no? Evergreen. Nagabalansis ang effect ni, nagabalansis acid kag alkaline, sugar, cholesterol nga hindi magsobra kanubo kag hindi man magsobra kataas. Ang Evergreen bukol o kung tumor. Kag ang Evergreen Herbal sa pito para sa ikayong lawas kumplito. May 7 ka mga sangkap ni turmeric, saluyot, balunggay, ampalaya, wheatgrass, barley grass, kag vitamin C. Equality products ang Doc Kiko. Bados ang Food and Drugs Administration, mabakal sa masukin ninyo nga mga butika ilabi na sa Sincere Drug Store kag diraman sa syudad sang Victoria sa butika Centrox, sa syudad sang Cadiz Our Lady of Pilar Drug Store kag St. Veronica Drug Store. Sa Victoria sa gihapon St. Anthony Drug Store sa Kingtown, Victorias, kag diri sa Barangay Bata sa Chrismar Pharmacy sa Barangay Bata kag Lisa Tan Drug Store sa Barangay Sumag. Mga kaaksyon, no? Magtumar adlaw-adlaw sa yung lawas sa dugang sining kasayuran, mag-text or mag-call kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910-126-4595. Alang-alang ako sa tiyempo sa siningabahin, mapag-goodbye na kita. Tutok lang mga kaaksyon sa pagbantay ta sining COVID-19, kabayon ta ang hindi maglala. Diri sa aton sa bugos nga pungsod kag sa ilabi na sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, no? Salamat skid mga kaaksyon. Standby na sa This Is My Life. Igasunod sa dili gilamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.